Mayong aga sa inyong tanan, mga kauturan. Ipasalamat kita sa Ginoo sa bagong adlaw at ginahatag na sa aton at hindiin makapamalandog kita sa iyong pulong. Sa sining mga tinion sa tuig, dako ang aton na kagayunan na ma-focus nato ng aton paunahuna at aton pagpamalandong sa ginhimo ni Kristo Jesus dito sa cross. Tuluyan ko pagbasahon ang ining adinalan sa kasulatan na makita naton sa Isaiah chapter 53 magat so good diri sa verse 4 pagkatapos sa verse 6. Ang pulong sa Ginoo naghambal, "Surely he hath borne our griefs and carried our sorrows. Yet we did esteem him stricken, smitten of God and afflicted. But he was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed. All we like sheep have gone astray. We have turned everyone to his own way, and the Lord hath laid on him the iniquity of us all." Kabay papakamayuhan sa Ginoo ang pagbasa sa iyong pulo. Magpangamuyo kita. Ginoo, nagpasalamat kami sa sininga aga. Nagadayaw kami, Ginoo, sa iyong ngalan. Salamat, Ginoo, sa kagayunan. Naging pa-experience mo kami sa siniman na bag-unat daw. Tungod initanan sa ginhimo ni Kristo Jesus dito sa cross para sa amin na kami nakaangkon ang sini nakaluoy pagpatawad dala Ginoo sa imong atubangan. Mayuhay mga pulong isa ha Ginoo amon mo pala huna tinuoy kami Ginoo kabay pa ang mga pulong mo na kundiin among magatudlo sa amon sa ginhimo sa imong bugtong na anak sa cross ang mga magagiya sa amon sa subong adlaw magtugtog Ginoo na ikaw magabalik Ginoo. Pagkamayuhin yung mga lagad ang pagkamalandong sa imong pulong sa ngalan ng Jesus. Sa sini nga dinalan sa kasulatan, naging sulat mga 100 years pa antes matabo ang paghatag ng Kristo Jesus dito sa cross. Ang ibang nagtuon sa pulong sa Ginoo, magpakita sa aton na sang adlaw nga ginlansang si Jesus dito sa cross. Sugod sa alas 12 sa udto, tugtog sa alas 3, nagdulom ang bilog ng kalibutan. Ano ayhan ang natabo? Naayhan ng gintabunan sa Ginoo. Ang mga mata sa katawan nga hindi nila makita ang transaksyon ng paghimuon ni Kristo Jesus dito sa cross para sa imo at para sa aton. Ang mga nagtuon sa pulong sa Ginoo maghambal sa aton na pinaagi sa prophetic eyes nakit-an kagin-giyahan kagin-reveal sa Ginoo sa kay Isaiah. Ini ang Isaiah 53. Isa ini sa pagsaysay kung ano bala ang natabo dito. From 12 o'clock to 3 o'clock, ginsaysay kung paano, kung ano ginhimo ni Kristo Jesus. Binagid sa iyang kabuhi, sa paghalad niya, sa amay, bilang amo, ang silot sa aton ng mga sala, kung pinaagi sini, kita nakaangkon sa kabuhi, kag pagpatawad, dira sa Kristo Jesus. So sa sining aga, luyag ko nga paglantawon ang tatlo kabutan na atong pagatunan sa sining aga. Kung nagit sa tanan, luyag ko paglantawon na si Kristo Jesus ginangkon niya ang aton na sala. He owned the sin that was not his own. He owned the sin that was mine. Kung atong lantawon ang pulong sa Ginoo, katama, gid, kaklaro, kaathagid, for the wages of sin is death. The soul that sinneth, it shall die. In the same way, naging sulit ina sa ginhambal sa Ginoo sa kay Adan kag sa kay Eva na the moment that you are going to disobey, to fall into sin, you will surely die. So diri atong bilang nga makita, tungod kay kita amo ang mag-aangkon sang silot, tungod kay kita amuya ang mag-atubang sang konsekwensya sang atong ginhimo. Pagka-ready rin ng Kristo Jesus, pagkanto niya dito sa cross, una rin natin makita na rin, naging angkon niya, ang sala na hindi man iya. Lantuan niyo bala kung ano ang pagsaysay rin sa pulong sa Ginoo? Surely he hath borne our griefs. Paano nga may mga kasubong sining na eksperyensya ang tao? May mga kaguol, may mga paghibi, may mga pagbako,
kung balikan gid naton hindi amo ini ang disenyo sang Ginoo sa kabuhi nimo kag nakon galing kay tungod sang sala naglampot ini sa aton, and he has carried our souls, ang aton nga mga pagbakho, ang aton nga mga paghibi, ang aton niya nga mga kasisitan nga naglampot sa aton, ginbitbit niya ini, ginhimo niya ini nga iya. No wonder ang pulong sa Ginoo nagpadayon humble, yet we did esteem him stricken, smitten of God and afflicted. Matuod na kung diin, kung aton nilang tawon, ato tanang ginhakwat ato ni Kristo Jesus. Gintulok naton ato na kung diin, siya lang din ang takos na makaangkon sa aton ng mga sala. Kaya kung aton niya nga kita mismo, amo ang magabayad sin, naama na ang impyerno, naama na ang paghukom sa Diyos. O galing kay Satanan na nabutang sa ilang pagsalig, pagbaton sa kay Kristo Jesus. May ara kita sa isa kamuluwas na ginangkon niya ang imo kag akon na sala. Kag inin tabo ini sa nagkadto siya dito sa cross. Kabalugid ako nga kadamo sa aton para nga mabutang kita sa mood, mabutang kita sa sina nga attitude of a gratefulness. Sa attitude ba lang magpaubos, magbutang sang tanan na pagdayaw sa Ginoo. May mga tinion na gusto natin ang ibasahon ang ginhimo sa atin ni Jesus. Ang iba naman niya, may mga palagawaon, mga film na kung diin ang ginpakita ang kabuhi ni Jesus. Isang na ginatawag the Passion of the Christ. Tukunin nyo na balalantawon kag inyo na na ma-visualize. Atong makitaan na the more nga nag-go through si Jesus ang sining mga pag-antos, kag the more nga na-realize nato na hindi ni iya na sala ang ginakwat niya. Ako ni iya. The more we come into realization na Ginoo nagkari ang imong bugtong na anak na ginpadala mo, ang iya lang din natuyo na nagkari siya para siya amo ang mag-aangkon sa ako na sala, para nga ako makakita ako sa pagpatawad ni Jesus. Not only that, makita natin diri ang pag-angkon ni Jesus sa ato ng mga sala. He owned the sin that was mine, but also makita man natin diri sa sininga dinalan sa kasulatan sa Isaiah 53 that he paid the debt that I owe. Tungod kay kita nakasupak sa kasubuan sa Ginoo, tungod kay kita nga nagrebuildi tungod sa aton nga pagkasala, ginbayran ina ni Kristo Jesus. Kag diri makita naton sa dinalan sa kasulatan, look at verse 6, all we like sheep have gone astray, we have turned everyone to his own way, and the Lord hath laid on him the iniquity of us all. Ginangkon niya kag nagkadto siya sa cross para na pagabayran niya dito, na pinaagi sa sina na pag-angkon kag sa pagbayad niya ang ini nga transaksyon na himo niya sa imo kag sa akon, para kita mabaton dira sa tubangon sa Diyos. Tuwan niyo bala ang mga madasun ng versikulo sa Isaiah 53. Look at verse 10. Yet it pleased the Lord, or it pleased Jehovah to bruise him. He hath put him to grief. When thou shalt make his soul an offering for sin, he shall see his seed, he shall prolong his days, and the pleasure of the Lord shall prosper in his hand. Though hindi natin kung kisa makitaan ang kasubong sining realidad sa natabo na ginhimo ni Kristo Jesus dito sa cross, tungod kay kadamo sa mga anggulo nga kung kisa aton na ginalantaw, sometimes we could be overcome with grief, we could be overcome with sorrow, we could be overcome with unworthiness. One way or the other, daw okay na siya nga aton makita nga Ginoo, waay gid ako nga naging angkon mong ako sa Ginoo nga ang naging bayran mo ato.
sa bahin na manggali sang Diyos nga may, na kung diin ini sila nag-exister bilang isa, balaan, justisya, matarong, tungod kay nagadimandagid ang sala nga pagsilutan ini. Ginpadala sang Diyos ang iyang bugtong anak. Hindi lang ginangkon niya ang atong sala, kundi ginbayran niya ang atong sala. Ang isa sa dinalan diri sa pulong sa Ginoong makita natin sa libro sa Corinthians, God made him to be sin for us who knew no sin. In other words, iniya plano sa Ginoong na kung diin ang balaan niya na bugto nga anak, hindi lang siya maghakwat sa atong mga sala, kung hindi gintulok siya sa Diyos nga amay na amo ang sala. Made him sin. Na pagtulok mismo sa Ginoo, he was not looking at his son, he was looking at me, he was looking at you, our sin. Dito ginbukbo sa Ginoo ang iyang kasingkan para mabayran ni Kristo Jesus ang aton mga sala. But thirdly, hindi lang niya ginangkon ang aton mga sala, kag iya man nga ginbayran ang utang na hindi man iya. Thirdly, para na mahatag niya sa aton ang pagpatawad nga hindi manggani kita takos, so that he could offer us the forgiveness we don't deserve. Kung sa aton lang alantawon, kung hindi lang nag-come in, hindi lang nag-intervene ang Ginoo, pinaagi sa iya nga paghigugma, kag si Kristo Jesus mismo ang pulong sa Ginoo naghambal, he loved me and he gave himself for me. Sa paghigugma man ni Jesus sa aton, ang aton lang gid ang gina-deserve, ang aton lang gid nga para gid niya sa aton, amo ang silot, amo ang inferno, amo ang kasingkal sa Ginoo, amo ang mga kasisitan nga maglabot sa tao nga nagtalikod nga nakasala batok sa Ginoo. Anyat sang ginangkon ini ni Kristo Jesus, sang ginbayran niya ini ang aton nga mga sala, sang iya ini naging hakwat sa iya nga lawas mismo. So in other words, when we are going to see, labi na gid sa mga palagwaon, sa mga film o kung sa pagbasa man naton sa pulong sa Ginoo, ang kada igo niya, ang kada tulo sa iya nga dugo, ang kada sakit nga maangkon niya, ako na to. Kag dito ko man makita kung ano man kadako nga pagsakit sang sala sa hustisya sa pagkabalaan sang Diyos nga ang amuhon gito. Bisa daw kung ikaw nakaangkon, nakabato na sa Ginoo for a long time, abi nato ang kaluwasan daw sang una pa lang na. It's just a history. Pero kung aton gid ina siya pamalandungan sa pulong sa Ginoo, ang aton nga kaluwasan, that is a daily realization. Ginoo, buhi pa ako subong tungod kay may ara ako sa Diyos, ang mga bugto nga ana, na amo ang nag-angkon sang akon ng mga sala, amo ang nagbayad sang pinalidad, kag amo subong ang naghatag sa akon sang pagpatawad, nga hindi manggani ako sa ni tapos. So sa sining aga, sa sining adlaw, sa sining simana, sa aton nga pagpamalandong sa ginhimo ni Kristo Jesus sa cross, kabay pa maglabot balagi hapon sa aton ang ining appreciation, kabay pa sa adlaw-adlaw nga tanan. Now, nga ginhambal naton nga adlaw-adlaw nga tanan, kay kung tisa daw lain-lain na, abin natin kung tisa, maayo kita, amo na ang Ginoo, maayo man sa aton. Kung maglabot sa punto na sa adlaw-adlaw, pagbangon naton, na realisar naton, nga hindi gali gini Ginoo, kay may ara ako sa maayo nga nahimo. Hindi gali Ginoo, it's because I deserve this. Tani, dapat amuning ang kunon ko. Why gid kita dapat ang kunon sa Ginoo? Kung hindi ang iya lang kasingkal kag silot, Ginoo, salamat gid sa kay Jesus. Salamat sa pag-angkon niya sa akon nga sala. He took my place. Ako gid tani tong ilansang. Ako gid tani tong silutan. Ginbayran niya. Ginbayran niya. Kag pinaagi siya ni makaangkon ako sa pagpatawad sa ako ng mga sala, pinaagi sa dugo ni Kristo Jesus. Walang ko kabalo kung sa siniblang tiun sa atun kabuhi.
nahibot na napon ini personal. Sang dito siya sa cross, isa sa mga ginhambal niya, it is finished. Damo sa mga Bible commentators nga mag-explain sa aton kung ano ay hanang buot sini hambalon. Pero ina nga word sa original sina, ginagamit galit nga nila sa ilang business transaction. Ang buot sina hambalon paid in full. So ginatatak ina siya sa mga resibo nga basta nga nabayaran mo ang tanan, waay ka na sang bayaran pa nga kulang mo, inang resibo tatakan na nila paid in full. Amo na ginhambal ni Jesus, it was a business term. Nasang dito siya sa cross, ang tanan ako ng sala nga ginangkon niya nga ginbayaran niya. It was already paid in full. So kung magahambal kita sa bahin sa pagbaton sa kay Jesus, batuno naton ang iya nga ginbayad sa atong mga sala dito sa cross. The work of Christ for you and for me. Kung pangayo kita patawad sa atong mga sala, magpatinlo kita ang kuno naton ang ina na kaluwasan ng pagpatawad. Mababaton lang naton pinaagi sa ginbayad ni Kristo Jesus dito sa cross. Sa aton ng mga nakakilala na sa kay Jesus bilang aton nagluluwas. By pa, hindi lang amo ininga adlaw, kag amo lang nga simana nga nagbalik-balik na sa aton. Kung isa may mga atake, kung isa may mga mental health issues, kung isa may mga pagduda, kung isa may mga kahadlo, kung isa may ara na sa pag-alang-alang, o kabay pa, balikan ta kung anong ginhimo Jesus sa aton. Ginkarga niya ang aton ng mga sala. Hindi man to gani iya, ako na to, imo ato. Ginbayran niya. Subongga, tanyag siya sa aton. Sang pagpatawad na maangkon naton, pinaagi lang sa dugo ni Kristo Jesus, naging patulo niya dito sa cross. Nagpangamuyo kita, Ginoo, salamat gid sang kaigayunan sa pagpamalandok sang sining mga butang. Bililhon gini Ginoo, espesyal ini sa amon. Waay kami, kag hindi kami tako sa kung anuman na pagpakamaayo, kag kung sa anuman na bahin, mga butang sa kabuhi. O Ginoo, salamat sa kamatuuran. Ginangkon mo, ginbayaran mo. Subong Ginoo, nagatanyag ikaw sa pagpatawad sa aming mga sala. Hindi ato mahapos. The worth and the cost is the Son of God, the Lord Jesus Christ. And yet, Lord, we see. Nakita na. Naputa na ang ginhimo. Tumutugin ko na. Salamat, Ikin. Baka may himang pulong sa amon tanan sa sininaga, sa sininaga. Dala kang ginoo ang lakit sa iyong ginoo ang cross. At sabay pa, kami mag-respond sa pagsimba sa iyo, sa pagdayaw sa iyo, sa pagpasalamat, kag sa pagkabuhi, sunod, sa iyo na pinutuyo sa amin. Salamat, Ginoo, sa ngayon, sa ngalan ni Jesus.